Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, 1:31. Ang oras
hapon sa itong mga palangga nga mga tagpalamati kag syempre welcome man sa itong pagpangalagad karon nga hapon sa palituntunan This is my life. Miyerkules nga edisyon sa ngaton man paglingaw sa inyo. Tugtog taknal stress kita nga mag-aup dinay. Inyo kubos nga lagad si Tita Wilma. Ang ngaton man pagpangamusta sa inyo kung kamo nakapanyaga na. Ako yan nakapanyaga na. Kung pamangkuton nyo ko kung ano akong sudan, unahon nyo ko anay pahibalo kung ano ang inyong sudan kay share kung may nang akon, ha? Well, anyway, sa kutob sa malabutan naton sa sininga hapon, sa pagdulong man sa pila naton ka mga updates, ang pagbasa may naton sang sulat pagi sa aton personal nga Facebook account via Messenger. Salamat gid sa mga nagapadala sang ilang mga istorya sa kabuhi kay sa ilang mga problema. Kay sa nahambal ni naton kung sa aton iya mismo ninyo ipadala maprotektahan ko man ang inyo sini privacy, di ba? Okay. Pwede niyo mahinagong inyo mga ngalan. Kagang inyo man mga greetings sa mga nag-upod sa aton sa Facebook Live, pwede man ninyo dira ma-send. Pero pasensya kung hindi gid matatapan ha, kay kabalo naman kamo sang aton oras daw ginalagas man. Kag magluwas man sina ang aton istoryahan sa sininga hapon ano tong nasiplatan ni Tawe bala ini about sa black and white na bala nga mga photos nga trending sa karon. Ano mahambal ninyo dira? Aparte, no? Oh, well, anyway, okay na siya daw. Ang aton man tagsa ka horoscope, so bantayan nyo man karon ang inyo tagsa ka zodiac sign. Sa aton malabutan sa pagpangalagad sa sininga hapon sa karon man iya nga adlaw sang Miyerkules, magluwas diri sa Metro Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, bugos nga isla sang Negros, bugos nga Western Visayas, kag sa iban pa nga mga kaiping naton nga mga kaislahanan. Mayong hapon lang. Kamusta na kamo? Kung kisama siling ka, hindi ko balatawian na mamati sa mga balita, kaya galingin ang ulo ko. Hindi ko kabalo ko na himuon ko. Kinahanglan cool ka lang. Kaya wala kita mahimo, kundi sa gihapon, ang pagkontrolar sa aton kaugalingon kag ang pagsuporta. Suporta gid kag himuon mismo naton sa aton kaugalingon sa aton pamilya, sa aton komunidad. Ang pagsunod sa mga protocols, ang mga health protocols, ang mga restrictions, mga anak, go kita. Hindi naton ina paguntatan, padayon kita. Padayon kita. Hindi gid kita maguntat sa pag-away sining COVID-19 ining coronavirus nga ini. Kaya kabalo kita, bugos, bilog nga kalibutan na gid ang nagaantos. Kaga magluwas man sina Tita Wilma, ang aton sini update gani nga nakuha. Diba? Magluwas nga kita diri iya sa Bacolod, kag sa Negros Occidental sa gihapon, ari kita sa modified general community quarantine sa gihapon. How many days more to go? Pet sign nito subong 29, 30, 31. 2 days more to go. Mahibaluan naton kung ano ng ating estado na tungkol sa community quarantine nga aton experiensya sa karon. Kay damo sa mga haka-haka kung maglantaw ka lang sa social media, kung magbasi ka man sa mga olo istorya, way ka sapan ko na aton pa mga olds kung anong himuon mo. May mga nagasiling mapaidalom kita, mabalik kita sa enhanced community quarantine. Pasugot man ka muna. Siyempre, hindi. Amo na gani. Baw, oo. Himua bala ninyo ang dapat naton nga himuon. Kaina, wala sang benepisyo sang aton pagpabilin sa balay kung hindi man lang importante ang aton kaladtuan kundi kita mismo sa aton kaugalingon kagang aton pamilya. Kita tanan-tanan. Mga anak, go lang bala ng go, na? Kag diri sa siyudad sa Bacolod, pasalamat kita sa update kagi naman nga ginhatag ni Action Dale Salazar na tungod sa iningin paidalom sa lockdown nga mga areas diri sa siyudad sa Bacolod, na? Especially dira sa may Barangay Banago nga pila ka purok ang gin-lockdown, di ba? So far, kakas na iya sang barangay kapitan sang Barangay Banago ang pag-lockdown sa may purok mahimulaton. Kay tinamo-damo, 260 plus, di ba? Hindi ko magsala, 163 ka households. So, kung mga pamalaing gin-lockdown,
Subong pila na lang, tawa ito gani, 23 na lang ang nabilin. So, sige ha, padayuno naton ang pagbulig sa ila, paagi sa pagbulig naton sa aton man kaugalingon. Na? Sa iban pagin nga mga kabaranggayan, nga may mga areas, may mga lugar, may mga purok, may mga pamalay nga gin-lockdown, tungod sang may positibo iya sa coronavirus nga individual. Kaluuyan man naton sila, kagbuligan man naton sila. Diri sa syudad sang Bacolod, isa ang nagdugang kahapon. So, may 152 ang total nga infected sa coronavirus. Pila na tawi? 152. Kaya nadugangan isa kahapon. Ang active sa karon is 90. Sa probinsya naman sa Negros Occidental, duha ang nadugang. Pagkatapos, pila na tanan, 416 cases. Oh my, kadasigdasig dia, di ba? 416 na sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Kag sa bugos nga Western Visayas, may 1,558 ka mga kaso kay nadugangan sa 17 ka mga bago. Ang active sa karon is 513 or 513. Ang mga naka-recover, bagay na pasalamatan, gina nato ng naka-recover ya. Kay kung lang taon naton ang naka-recover, kag ang total sang kaso sang coronavirus sa Western Visayas, sobra katunga ang naka-recover. Pasalamat kita sa mga kabuhi nga nakaluwas. 629. Mas subo lang ang kabuhi nga nadula Justice Ace diri sa aton sa Western Visayas. Pero sa bugos naman nga pungsod Pilipinas, kung lang tawon mo lang, bao Ginoo ko, mga anak, na? Sa kabugusan, pila na gani tawe? 83,673. 83,673 na ang kaso sa Pilipinas. Ang nagkalamatay, 1,947. Ang naka-recover, 26,619. Padayon nga nagasaka. Kung kita diri sa aton, at least bisan paano mamatamat natin contain, di ba? Mapahagan-hagan ang mga maapektuhan or matapikan malatnan sa coronavirus. Samtang sa iban nga lugar na gataas. Pero kagabi, sa mabalita or kayong atong nag-abot na sobra 400 nga mga LSIs, di ba? Dira naman kita maghatag concern kung ano man ang aton mabulig. Kita yang nga ordinaryo lang gid nga pumuluyo, ordinaryo nga nagapangabuhi, wala gid kita sang mahimo kundi ang magtuman sa mga ginapahimo sa aton. Ang liwat naman Tita Wilma, ang paggamit sang husto nga pagtakod sang face mask sa aton guya. Ano pagid ta Wilma, ang pag-observe sang social distancing, kag ang pagpaghugas permisang kamot. Kung wala kita himuon nga makgwa gid sa aton balay, hindi gid man tama ka importante. Kag kung pwede man lang kita may malihog dira, much better dira na lang ta sa sulod para nga sa aton man kaayuhan, kaluwasan, kag mabulig man naton sa ila. Madugang pag ginabalatawi, ang nasiplatan ko to balatiyo ta Wilma, na ang pagbukas ng internet cafe, mga sinihan, iban pa, bagay ko niging suggest na sang DTI, sang Department of Trade and Industry, kung lang tawin na ton, magabukas na liwat ang pinaka mga serbisyo sa idalom sa General Community Quarantine. Sa isa ka meeting, upod iyang Coronavirus Task Force kahapon, kahapon. Tiyambot sang DTI, pahanugutan mo nga magabukas ang tutorial services, review centers, internet cafe, personal grooming, kag mga aesthetic services. Pati na sa mga veterinary clinic, pwede ninyo madalang inyong mga ginatipan dira nga mga kasapatan para sa ila pet grooming. Kaya wala na sila makapagunting, wala man sila kapanghinguko. Sa mga drive-in cinemas naman, sa mga lugar nga napaidalom sa GCQ. Tiyo nagsabat man da gani ang aton na Malacanang. Hambal ni
Presidential Spokesman Harry Roque, pahinugutan na sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ang pagbukas ng testing kag health-related review centers, gyms, computer shops, aesthetic establishment, drive-in cinemas sa mga lugar nga ara sa idalom sang general community quarantine. San o masugod, Tita Wilma? Ay, dali na lang. Kay tinduhan na lang kaadlaw matapos ang bulan sang Hulyo, pagka Agosto 1, yes, bukas ina sila. Kag kalakip man sa panugutan, amo ang tutorial centers, review centers, mga gyms, wow! Ang mga fitness centers, wow! Kag ang mga sport facilities, internet cafes, mga establishmento nga nag-offer sa mga personal naman. Ti ano na siya? Imagine nyo kung anong matabo. Masiling i-observe, sige hapon ng social distancing, yes. Pero bala masunod ina. Hulato naman naton na. Pati na mga full body massage, ma-open man August 1 ang mga ang magpatatuka, tattoo and body piercing, mga live events, entertainment industries, libraries, archives, museum, kag mga cultural centers. Hala mga anak, tourist destinations, language, driving, dance, acting, voice schools. Pero sa gihapon, ginadumili ang ato ya okay to siya starting August 1 sa Sabado. Pero ginadumili gihapon ang pagpabulang, beer house, iban pa nga mga establishment nga naga-offer sa mga ilimnon, makahulubog nga ilimnon, kag kid amusement industries sa mga lugar nga yara sa idalom sang anuman nga sahi sang quarantine. Gina-imagine naton ang pagdamo sang tao kung ano ang matabo dera, di ba? Hulat naman kita. Ay, oo. Pero kita dira na lang ta sa balay, okay lang na, di ba? Diri na lang tayo sa balay. Lantawan nyo bala sa Peru, nasiplatan ko man. Sa Peru, almost 900 na ka mga babayi, mga kababainhan ang missing sa Peru tungod sa kahadlok nga mapatay, nagakadula sila. Umpisa nga magwa sa ila lugar ang COVID-19. Sang magwa ang COVID-19 sa ila pungsod. Inahambal sang ila mga authorities sang Lunes. Masobra 33 million sa tuanay, ang naga-estar sa pungsod andiyan nga makaangkon sa makaangkon niya sang makangilidlis nga kalakasan. Pero ang COVID-19 pinasahi suno sa ila. Kay nga ara lang sa ila balay, pierde ang mga negosyo, nakaangkon pa sang health crisis. Kag ang hambal ni sang nagapamuno sang Women's Rights Office of the National Ombudsman's Office nga si Eliana Rivollar, siling niya makahaladlok kuno sa ila didto man mo. Kay nga halos naglawig sang 3 ka bulan kag tunga ang COVID-19. See, 3 months and a half sa aton gani, April, May, June, lawig-lawig na gani. Silindising niya, halos 7% sang mga minor de edad ang nagkaladula. Silinya, during the quarantine from March 16 to June 30, 915 women in Peru were reported missing. Imagine. Kay siling niya, antes man mag-COVID-19, 5 kada adlaw ang gina-report nagakadula sa Peru. Kag sang nakaangko na sang lockdown, nagsaka ina sa 8 kada adlaw. Tinabudlayan sila sa pagpangita sa mga nagakadula tungod sa krisis nga gina-experience sa milong nga pungsod. Pero ang hambal naman ni Walter Gutierrez, ang ombudsman, niya kinahanglan hibaluon ginila kung ano ang nagkalatabo sa mga nagkaladula nga ini. Te sa karon ang kaso sa Peru, pila na? Kaso sa COVID-19 sa Peru, 384,000. Sa diin, sa sina nga kadamuon, 18,229 ang mga nagkalamatay. Amakon mo na, no? Ay, ho. Angot gyapon na. Pero, kadasig mo sa nga itong oras tawi mo. Ang ato na weather update. Kay ti,
kung tanlaon na ito ng langit, nagapangasubo man, nagatulo-tulo man luha iya, magadulot man sa dako nga, magadulot man sa pag-ulan, sa dako nga bahin sa pungsod, ang aton ginamonitor sa karon or ginamonitor man sa weather viewers ang pag-asa nga low pressure area. Kay katapusan nga nasiplatan 115 kilometers east sang Dait Camarines Sur. Kag suno man sa pag-asa tungod sa amo nga LPA, Bicol Region, Mimaropa, Western Visayas, dala kita na, Aurora kag Quezon City, maka-eksperyensya sa karon nga adlaw sang lapta-lapta tubtob lapnagon nga mga pag-ulan-ulan. Sa mga nabilin pangabahin sa Luzon kag Visayas, maga-eksperyensya man or naga-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan. Sa bugos naman nga Mindanao, localized thunderstorms. Pero hambal naman sa pag-asa, gamay lang gid ang tsansa nga mangin isa ka bagyo ang LPA, pero sa mga masunod nga oras padayon ini nga naga-amat-amat palapit iya sa kadutaan. So, ina ang aton sa ni weather update kag pila man ka mga nadulong sa inyo nga mga informasyon sa una nga bahin sa aton pagpangalagad sa This Is My Life, ang aton anay matahom nga lalantunon para sa inyo tanan. To all the girls I loved before. To all the girls. Para na sa itong mga palanggang mga tagpalamati, especially sa itong mga young ones, sa itong mga senior citizen, and of course sa itong mga late tuners nga nagaupod sa ilang mga transistor radio 684 of the night kita ni Tita Wilma Tubtub Taknala Stress. Siyempre sa FB Live, hi and hello lang dira. Na dugay-dugay sa itong mga greetings, relax lang kamo. Kag pwede man kita maka-updanay, syempre, no, sa FB Live, sa mga may cellphone dira, kag may mga FB account, search nyo lang Action Radio Bacolod. Ara dira may videos, click ninyo ang live, updanay kita. Sa upon man dira nga itong sa mga updated reports, nga nagakatabo diri sa siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa aton palibot. Kag syempre naman sa amon sini website, pwede ka mo ka-login, www.actionradiobacolod.com.ph. Yes, updanay kita dira. Kag magluwas man dira, may ara dira, pwede ninyo dira mag-click updanay man gyapon kita sa ano pag ito sa YouTube, no? Sa YouTube, search nyo lang Action Radio Bacolod. This is my life. Okay? Yes, 1:56 na. Magabalik si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga pahibalo.
tilapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
wa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa Dos, Action Radio Philippine Standard Time. Yes, padayon man si Tita Wilma. Ang ito na Dr. Alfred Spear Mangosteen Tea. Ini ang Mandera. Siyempre, upo dira ni Erwin, si Coco kag si Giselle. Kay Ivy Lucasan, salamat man. Liza Monte Castro, hi Tita, good afternoon and good morning lang dari sa Qatar. Kamusta Tita? Everyday gig ko nagapamati sa inyo program. Feeling the water lang ko sa Pilipinas. Keep safe, Tita We. And good day. Likewise, dear, no? Good PM, Tita We. Monitor on to off sa Barangay 35. God bless. Leonessa Ilban Buena, salamat man sa inyo dara. Kag maayong hapon lang dara sa inyo tanan. Ay, oo nga mga anak mo. Relax lang. Kay sinahambalik Tita Wilma. Ang malabutan ni Tita Wilma, hindi taman abit kamunta na matatapan. Maricar Blanca Flor DRC, hello, good afternoon. Thank you, Gid. Kay Alex Fuentes. Tita Wilma, happy Wednesday sa imo. Keep safe. Okay, salamat man. Kay Ma'am Nelda Siguanse, salamat. Kag ara man si Ma'am si Ma'am Elizabeth Malakagamala. Please greet my niece Maria Cristina Cadiz and my best friend Julius Olgasan. DJ. Si Rod Simon, yes. Happy birthday lang sa ila today. Thanks, keep safe. Guro may booklet, gini si Ma'am Elizabeth Malaka, gamala. Musang iya sini nga mga friends, mga malapit sa iya, nga nalistaya gitanan nga mga birth date nila para matamyaw niya bisan paano. Kanami lang, no? Okay, let's dosis.
Action Radio Philippine Standard Time. Relax anay ang aton pagabasahon nga sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang aton basahon man nga sulat sa sininga hapon. Sa gihapon halin sa aton personal nga account na sa Messenger. Ang inyo baladi nga mga ginapadala. Kag sa iban paginaton dira nga mga kauturan sa gusto man mag-share sa ilang mga istorya sa kabuhi. Mga inagihan ninyo nga hindi ninyo malipatan, nakataman sa inyo sang leksyon o kon inspirasyon man. Problema nga ginaangkon, pwede man ninyo mapangayuan personal opinion and advice ni Tita Wilma. Na? Kaya na pwede man magamit sa iban man naton nga mga palangga nga tagpalamati sa iilaman personal nga kabuhi. Diba, Tita We? Kag ang aton pagabasahon sa sininga hapon lalaki ni siya ang nagpadala di natong iya are. Lalaki ang aton letter sender lipot malang ang iya sininga mensahe. Nagapatawag siya kay John Ray sang Himamaylan City. Ang mensahe or sulat ni John Ray nagasiling, Dear Tita Wilma, maayong hapon sa imo kag sa Aksyon Radio Bacolod. Tawgal ang ninyo ako sa ngalan John Ray, taga Himamaylan City. Tita Wilma, may GF or girlfriend ako sa Manila. Manugtatlo katuig na kami nga duha. Permi lang galing siya nagapangimon Tita Wilma. Nag-offer man ako sang kasal sa iya, pero wala niya ginbaton. Nabalaan ko na lang, damo siya gali account. Kag nahibaluan ko, may boyfriend siya gali Tita Wilma. Kasakit man ba siya gun? Pero wala ko mahimo. Ginhilway ko na siya. Bisan masakit pa para sa akon. O galing ako ang naga-antos subong. Tungod, mabatsyagan ko pagyan. Nga ara pa siya sa akon, balatsyagon. Tita Wilma, ano himuon ko para nga madula siya sa akon paminsaron kag sa akon pagkataw. Amoy lang na ta mamati ko sa imo ihambal sa akon. John Ray. Lipot lang na, lipot lang na sa iya mensahe, pero naintindihan ko. Kag mabatsyagan ko kung do ano kasakit sa iya nabatsyagan, di ba? Basta gani ang tao nga nakaagi, gugma. Kabalo na siya kung anong balatsyagon sang tao nga mapaslawan sa paghigugma. Kag kabalo man na siya kung anong mabatsyagan sang tao kung batunon siya sang iya ginapangaluyagan o kung makaangkon siya sang boyfriend o kung girlfriend, di ba? Ay, sus na, ano man. Do matsyag mo, siya lang ang unod sang paminsaron mo. Feeling mo, kung magupdanay ka mga duha, daw ka mo lang iya ang tao sa bilog ng kalibutan, hindi bala? Nanamo na iya ka, masiling bala naton kamisteryoso sang paghigugma sa tag sa kabalatsyagon. Sang tag sa aton. Di ba?
Di ko mapaslawan, sakit, hibubunot, kung kisa matya mo daw, pati pag ginhawa mo, bila daw kabus. To na, do kabus pa mo ka na bila daw. Hindi Kaya ti matsyag mo do katapusan na sang tanan, labi na gid ko, ang imo love sa iya is more than 100%, di ba? Pero galing, John Ray, seryoso, tani bala tawi si John Ray. Kung lang taon, kanugon gidman mo. Kanugon sa inyo relasyon, 3 ka tuig. Sa karon nga panahon, manugon ka na sang 3 ka tuig. Di ba? Kay ti, subong niya, miyara iya nga ang relasyon, tag 3 weeks, 4 weeks, mga 1 month, pila lang kabulan, then break na dayon, broken-hearted, naginihibi-hibi, diba? Daw matsyag mo, mautod ng imong kabuhi sa kalibutan, pero kinahanglan tuon ka. Hubin ka pa. Although nga wala mo man ma-mention diri sa imo letter kung pila ng imo edad, pero nabatyagan ni Tita Wilma, huben ka pa. Sa paghigugma may kapaslawan, may kadalagaan, di ba? May kalipay, may kasakit, amo na siya ang kabuhi sang tao nga nagahigugma. Kung sa una nga kahigayunan, ikaw na paslawan, tungod ginhatag mo man ang pagsalig mo kagugma sa iya, leksyon na ina sa imo. Nga sa dason, nga kung ikaw ang maghigog maliwat, gamiton mo ina nga leksyon para sa imo. Kinahanglan binlan mo man gamay ang imo kaugalingon. Hindi gid pag iubos-ubos. Kay ang ending kung mapaslawan, ikaw ang makaluluoy. Pero kung maging successful, of course, happy man. Diba? Ikaw kag ang imo sinigi na palangga. Mas maayo, kung ako palang tawon sa imo love story, na totoo January, wala ko ya manugon. Kung madula man ang girl nga ina sa imo kabuhi. Nga kay kon true love kaniya, paghambal mo nga pangasawon mo siya, pakaslan mo siya, mapasugot to siya, nga hindi siya. Kay gali, may ginatago siya sa imo. Mayo pa lang na to. Nga sa kalawigon sa inyo paghigugmaanay nga duha sa inyo relasyon nga duha, na diskubrihan mo na nga ay hindi lang gali ikaw isa sa kabuhi niya, hindi lang gali ako may ara pagid gali iban, kag damo ang iya account, damo iya Facebook account. Nami na lang na to sa sinaabi mo, bisan paano, bisan nagahibubunot ka nagasakit ang dughan mo, mambal si Tita Wilma sa imo gyapon, congratulations! Kaya nga, nahilway ikaw sa gugma nga nagapakuno-kuno. Pasalamat, din na lang na ito. Hulata ang husto nga tion. Nga masalapuan mo ang babayi nga nagakabagay kag nagakadapat sa imo. Babayi nga dapat mo patungdan sang imo pagpalangga kag panahon. Babayi nga mangin partner mo, mangin lifetime partner mo. Nga sa diin makabalay, makatukod kamo sang pamilya o pud sang inyo mangin anak sa ulihi. Tandaan mo lang to, ang kabuhi neton sa tanan nga aspeto sang aton kabuhi, hindi lang sa gugma, hindi lang sa aton career, whatever, may ups and downs gina. Hindi lang tanan niya kalipay, hindi lang tanan kasakit. May balansi lang ang tanan, di ba? Nagabalansi ang tanan. Hindi man pwede nga mga lipay ka lang permi, hindi man pwede nga maghilibion ka lang permi. May time gid nga makabatsyag ka man sang kalipay. Kung kasakit sa gugma, basi sa pila ka adlaw mangin malipayon ikaw sa pihak nga bahin sang imo kabuhi. Sa iban nga bahin sa imo kabuhi. Hulata ang husto nga babae para sa imo. May tiyempo gid para dira. Lalaki, basta lalaki maka-experience sakit kabalo na iya maghalong dason. Kabiga ina iya nga kapaslawan sa kabuhi kag magpabakod sa imo bilang isa ka lalaki. Gani tindog. Tindog kag liton or ilibot mong imo panulok sa katahom sang kalibutan. Kay hindi pa ini ang katapusan sang tanan sa imo kabuhi, madamo pa nga mga pagtilaw ang mag-aabot para sa imo. Maghulat ikaw sa tanan nga mga bagay nga dapat maangkon mo sa imo kabuhi. Para sa imo. John Ray?
Para sa atong letter sender kay John Reyes, ang Himamaylan City, ay anak ko, ang mga pagtilaw lang inaiya sa aton kabuhi. Gani magpakabakod ka, kung nagapamati ka sa lyrics ng kanta, maka-relate ka get. Siling gani sa isa nga nag-text diri sa aton, siling, ay kaputot nga problema, tawi ko na ko sa iyan. Di ba, Tutoy John? Okay, siling pagit sa isa naton diri ka, nagpadala sang mensahe, yeah, good PM tawi, please don't mention my name in your program. Nagka-smile ko sa letter. Ginbasa mo, 3 years sila. Ako 3 years having unreciprocated kind of love till now. Wow. Kay nanay, mentor ni Tita niya gid lang ko. But still, he's around in my life. He doesn't have a girlfriend. Ako lang ang gina-date-date. Ba nga mga anak na dula na lang kay di na tuman. Siya lang gikuno ang gina-date-date. Huwag maiinip dahil ganyan ang buhay. Mentor ni Tita niya gid lang. But still, he's around in my life. He doesn't have a girlfriend. Ako lang gina-date-date niya. Lagaw, mandikis, abalay. Because he's not a word pastor iyan. Oh, sa ila, it so happen has a former employees of ST. Okay. Okay, malawig na siya, ma'am. Gasilos-selos man kisa, maski we were not the sweethearts, amo gina iyang life, ma'am. No? Oh, hipos lang gina. Nabasa ko gintanan. But anyway, thank you gid sa imo, na. At least, bila may nag-react sa ginabasa na ito nga sulat sa mga mensahe man dara. Mary Grace Hison, keep safe everyone from Himamaylan City. Kay Catherine Del Carmen, good afternoon, Tita Wilma watching from Bago City. Please greet Del Carmen family. Thank you and God bless. Okay na ina. Alas 2:22 Action Radio Philippine Standard Time. Mabalik si Tita Wilma pagkatapos man sa iton pila ka mga importante nga mga commercials. Kag mayong hapon man gali dira kay Linor Biligorio, mayong hapon lang Action Radio Bacolod, always in your heart, na from Kumaliskis, sambaligid. From Kumaliskis, Salvador Benedicto, DepEd family. Okay, salamat gid mayong hapon, na kag mayong hapon man kay Inday Jocelyn Libondes Puho nga nag-upod sa atin online. Inday Jenny Sulgon. Adira sa Babs Mangustan sa Valladolid, kamusta man ka modera? Liza Monte Castro, nagadula-dula audio Tita We. Hindi ka lambot nga gaulan-ulan. No? Kag once ga-play si Tita Wilma sa music, ginamute, ginaiyaday, no? Jeanette Declare Min. Hi, Tita Wilma. Pakigwit lang da gali ang family ride dance sa bata. Family Minasi sa Barangay 19. This is from JJ, Tita. First time ko ni nga nag-watch live sa imo. Nagligad sa radyo lang ko gapamati. God bless, Tita, from Sipalay. Salamat man sa inyo kag mayong hapon da. Maulan nun, di ko nga hapon. Halin sa Valladolid, ina Ginny Sulgon. Okay, salamat man. Kay Borny Magwad, Tita We, good afternoon. Please greet Tuto Bibing kag si Richard deri sa La Carlota. Salamat gid, keep safe. Jocelyn Libondas po, good afternoon Tita Wilma. Salamat man sa inyo. Kag kay Marisa Palma Pisales, good afternoon Tita. Adlaw-adlaw nga nagapamati gid ako sa imo bisan sako ako Tita diri sa Purok Mabinuligon, Barangay Handumanan. Salamat gid. Liza Tanyo de Leon, mayong hapon Tito We, nagapamati kami diri sa Taguig, Manila. Mapauli kami datani sa August 10. Galing na cancel kay ma-lockdown kuno ang Bacolod. God bless you Tita. I pray nga madula na ini nga virus. Hindi lang ikaw nagapray kundi tanan gid kita Inday Liza, no? Tanan kita nagapray nga matapos na ining aton away sa coronavirus. Mo hindi man way pa man balita di nga ma-lockdown sa Bacolod. Hulat kita sang desisyon sang aton sang aton diri local government unit ko na ano gid man ang desisyon sang
aton mayor diri sa syudad sa Bacolod kag ang governor naton sa probinsya sa Negros Occidental. Nolionila Tarosan, good afternoon tituwe. Kag kay Rosaleo de los Reyes. Good AM, Ma'am Wilma, pagwit ko family kilantang sa Progreso Binalbagan, kag si Ma'am Hukson, kag Leo de los Reyes. Salamat man ara man nagaupod sa iton karon nga hapon si Pablito Benedicto, salamat man. Kag good afternoon, mayong hapon lang sa taga Hacienda Espanya, Isabela, Tita Wes, sakay part pagong gali nagapamati kag sakay tak JR dera. Catherine Del Carmen, good afternoon. Tita Wilma, watching from Bago City. Please greet Del Carmen family. Thank you and God bless. Kagaraman si Inday Mary Ann Fortaleza. Good afternoon. Wilma, Wilma gali Greet ko mga anak ko nga sige lang hampang. ML. Greet ako ng mga bata. Yang sige lang hampang sang ML ba? Hindi lang ikaw sinakadamo sa makarelate ng mga parents sina sa ilang mga kabataan. Si Ralph kag si Rainy Fortaleza. Thanks, kids. Stay safe. Christian Rowan, salamat. Siyempre, si Inday Jean also, sir. Ara, gid siya. Na? Marlene Diaz, good afternoon, Tito Wilma. Please greet Nelson de la Cruz. Listening to you. Hello, thank you. Kag siyempre man kay Virginia San Antonio Alpinda. Good PM, Tita We, sagad kagid magpangita sa mga matahom nga music sa Celine Homes Inikap Safe and God bless. Ara naman siya. Ginbasa ya, ginakakadlaw lang ko kay, okay lang, nakakalingawan mo lang niya nga ito. Not so serious, mom. Kinahanglan lang good day. Kaulan man da sa inyo? Gotten Morgan, kay Miss Nieves Rafal, dira sa may Vienna. Good afternoon, manang Inday, keep safe, and God bless. Halong lang gidya. Amo lang ginang aton, mahaytag kag masuporta man sa inyo, dira. Mga frontliners na ito nga miyembro sa aton pamilya, mga suod na ito nga mga abyan nga mga frontliners nga nagapakig-away iya sa COVID-19, halunggid ka mo. Na? Okay. Relax lang daanay. Mabalik naman karon si Tita Wilma pagkatapos sini. This is my life. Ang ito na panyawan liniment oil. Siyempre, Tito Wilma, di ba? Ang aton panyawan liniment oil produkto ina sa said pharma, makahatagid alibyo sa inyo mabatyagan. Mabatyagan nyo ba lang nga pagpalamanol, pagpalanakit, kag pagpalangalay sang inyo kalawasan, sa mga may arthritis, rayuma kag barikos, the best ang aton dira panyawan liniment. Ang panyawan nga ang tinaga sa aton balapulong manunggal na siya. So makahatag din na sang maayo nga alibyo sa inyo babatyagan sa inyo bilubid nga lawas. Haplas with love. Gamit ang panyawan liniment oil, kasulhay kag katawhay, imugid mabatyagan. Nami man sa mga pilas-pilas o kun katol-katol sa mga kabataan. Tinluan ang pilas kag patuluan ng sang panyawan liniment oil. Kag sa mga kutuman sa mga kabataan, ihiso kag i-massage lang ina sa mga sa ulo sang bata. Putson sang puti nga tela. After pila ka oras, susayan, nagakatak-tak lang mo. Try nyo ba lang mga iloy nga nagaproblema sina. Anyway, ang panyawan liniment oil, pwede ina mabakal sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar. Diri man sa amon sa siyudad sa Bacolod, sa mga butika nga nahamtang diri sa may atubang kag kilid sang Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Diri man sa idalom sang Action Radio sa Jack's Marketing kay Miss Eva Sangko. Kag syempre, ara man sa tanan nga Sincere Drugstore. Kada sigsang aton sini oras tawe, no?
Puerte gidya. Alas 2:29 na Action Radio Philippine Standard Time. Ang aton naman ma-share sa ila Tita Wilma karon nga hapon. Ha? Ang aton ma-share sa inyo impormasyon ini. At kiti syempre kabalugid kita sa karon iya nga panahon kung ano makita na ginasunod-sunod man, di ba? Himuon man, basta importante is naga-enjoy. Ha? Naga-enjoy. Ikaw, naga-enjoy sila, kag naga-enjoy kita. Kung balaan nyo sa social media, sa Instagram, sa Facebook, halos lang na makita mo mga black and white photos. Ang mga black and white photos, so kung mga black and white nga mga pictures, nga may hashtag challenge accepted sa Instagram, sa Facebook, di ba, na ginasunod sang iban kag ano na siya man, kadamo sang nagapamangkot, ano na siya tawe man. Pila niya kaadlaw nga nagakapuno ang newsfeed naton sa Instagram, sang mga black and white images, sang mga kababaihan, sa mga artista, sa mga kilala nga mga tao, bisan gani sa aton man, di ba? Sa Facebook, ara man, hindi lang sa Instagram. So, sa mga images nga ina, or sa mga pictures nga ina, makita gidya ang caption nga, na-notice nyo, supporting women, or hashtag challenge accepted. Ano bala ang buot silingon sa mga ina? Trending gid ang post nga ina, tungod ina, amo ang promotion and women empowerment, kag maghimon mo is manominate ka lang isa ka friend mo para sa pagpangampanya kag suportahan man ang isa kag isa. Pero ibutang mo ginada ang hashtag challenge accepted. Supporting women. Pakita na sa mo. So, sa karon abi ninyo, halos 3 ka milyon na ka mga pictures mo. Almost 3 million pictures na ang uploaded sa hashtag challenge accepted, hashtag sa bilog nga kalibutan. Dasig. Dasig gidya. Makita mo kung ano kadasig ang paglaptas. Sina daw pareho man kadasig sa coronavirus. Tani ko na mo man kita sina kadasig sa pagsabat, no? Sa solusyon para sa aton gina-problema sa coronavirus, no? Kung sundo na ito ng mga health protocols, siguro dako man ang development sang aton aksyon kung himuoy naton ina. So, sa pila man ka mga kilala nga mga personalidad nga nag-post sa mga artista naton, kita naton ara dira si Maine Mendoza, si Angel Luxin, si Nadine Lustre, kag madamo pagid nga iban. Mga pictures nila nga naka-black and white. Suno naman sa spokeswoman sang Instagram, base sa ila mga nakita nga post, kalabanan sa mga naga-entra, naga-post sang note nga related sa strength and support sa ila community. Pareho na lang sang gin-post ni Khloe Kardashian last Sunday. Ginhambala ni Khloe Kardashian sa iya post, "To all my Kens, let's spread love and remember to be a little kinder to one another. Hashtag women supporting women." So, hindi na nabago sa Instagram ang pag-post sa mga kaangay sina. Kay sa research man nagwa, no? Nga sang 2016 gali, kadamo man sang nag-post sang ila black and white pictures para sa pagsuporta sa cancer awareness. Black and white pictures. So, last year, iniman ang gingamit para i-share ang ginitawag positivity. So, kamo dira na sa mga mahilig, sa mga, labi na sa action mga kabataan, sa mga kababainhan, try nyo, no? Ang black and white photos nga sa diin inyo man dira butangan hashtag, di ba tawe, challenge accepted, pwede gid, no? Hashtag women supporting women. Isa ina kapalatandaan. So, himuon man naton ina, himuon naton, ngita pa tayo, picture tawe.
Okay, sa mga mahiligon, ina para man sa inyo. Anyway, alas 2:34 na Action Radio, Philippine Standard Time. Ang mga kauturan natin nga kung need ninyo bala cash, na gusto ninyo mag-loan, kung ano man ang inyong purpose, importante gid kaayo, ara man ang aton sini Golden Sand Finance Corporation. Kung need mo ina, pwede man ikaw maka-inquire, tawag ikaw sa Golden Sand Finance Corporation Office, nahamtang ina sa corner LN Agustin Drive and Lopezina Streets, Bacolod City. Kung magkadto ka sa shopping, maagyan mo ginang building sa Golden Sand Finance Corporation. Pwede ka mo maka-inquire o makatawag sa cellphone number 0925-708-8424. Sa landline, pwede man sa 4348788 kag 707-6730. Basta ang inyo requirements kompleto, madasig ang pag-process kag ang approval sigurado. Manubo lang ang ila ginahatag nga interest kag maayo ang ila sineserbisyo. May branches man ng Golden Sand Finance Corporation sa may Kabangkalan City, sa mga kaiping dira nga mga kabanwahanan, sa may Bago City, mayari man sa may Silay City kag Victoria City kag sa may Dumaguete City. Kung hindi ninyo kwarta kag gusto ninyo mag-loan para sa importante yang katuyuan, Golden Sun Finance Corporation. Balik si Tita Wilma pagkatapos ang mga ini.
Alas 2:42 Action Radio Philippine Standard Time. Balik si Tita Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life. Yes, ang ato na Dr. Pinoy Squalene Capsule nga 100% pure squalene. Wala na yan namon chemicals, puro ginang squalene. Makasiling ta wala sa side effects. Amoy nang kinahanglan neton sa karon. Kinahanglan mabaskog lang ang aton immune system. Makabuligid sa dako ang Dr. Pinoy Squalene Capsule para nga may resistensya kita sa kung anuman nga mga balatian kag kung anuman nga makahalit sa aton lawas, especially na ining masupog nga virus sa karon, di ba? Kinanglan tagid lang na iya. Amuna kag ang panumdum always man sang tagdumalahan sang Dr. Pinoy Squalene Capsule nga Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated na nagapahinumdum gid nga hindi ginaton pagkalipatan ang pagsunod sa mga health protocols, ang proper wearing sa face mask, ang social distancing, ang pagpanghugas permi sa atong kamot, pagpaligo permi, kaon sa mga masustansya nga mga pagkaon, kag exercise. Init ang silak sang adlaw kinahanglan naton kag ang pag-inom naton sang Dr. Pinoy Squalene Capsule pagbugtaw gid naton sa aga. Pagtapos natin gargalo kung pangalimog, wala pa kita kinanan, inom ka na sa gilayon. Pero, kung may problema ikaw sa imo ikaayong lawas, 3 times a day, 30 minutes before ikaw magkaon, ang pag-inom sang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Palamangkutanon mo sa aton produkto, kag sa imo ginabatsyag, feel free. Ari ang aton Dr. Pinoy Hotline, 441-1299, si Miss Bell, maga-sabat gid sa inyo. Nahamtang man ang Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa Maylopos, Mandalagan. Mabakali na sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar. Available sa tanan nga Sincere Drug Store, Negros Grace ilas tag sa zodiac sign karon iya nga adlaw. Pero syempre aton man mga celebrators na sa aton naman mga celebrators for today, mga nag-celebrate sa ilang birthday July 29, 2020. Happy birthday. Yes, Tatay Inting Sardinia, mga kay Vicente Sardinia, Tatay Inting, ang iya naayo si pare, dere sa may barangay Bangta. Happy birthday sa imo, Tatay Inting. Ang panamyaw naghalin man sa mga kaupdanan mo, sanghuben pa ikaw. Miss Margie Haniva, amo ginang tagpamuno. Amo ginang pangunanguna sa pagtamyaw sa imo. Siyempre sa imo asawa kay Tiray, kag sa imo kabataan ang pagpanamyaw. Of course, kay Tita Wilma. Halin sa grupo para sa imo. Keep safe, keep healthy, kikabalo kita, isa ikaw sa mga frontliners, so kinahanglan maghalong kagid, kaghalungan mo gid ang imo lawas. Sa mga mag-asaway naman, nga nagasaulog sa ilang wedding anniversary, happy wedding anniversary sa inyo. Okay, tawe, horoscope na Ang unang zodiac sign, Leo, ang mga Leo, ni mga nataong Hulyo 23, to Agosto 22, subong nga adlaw, Leo, magpili ka kung bala ang imo balatyagon o kung ang imo paminsaron ang imo sundon. Ara sa imo kung din ka mangin malipayon. Wala sa kwarta ang kalipay, dumdumon mo gid tungod ang matudtuod nga makahatag sang kalipay sa imo ang ara sa sulod sang balatyagon mo. Ang ara dira kon ara dira. Ara dira ang matudtuod mo nga ginapalangga. Kag ang aton gid lang balatyagon makahambal kon love na love mo siya, di ba? No man Leo tawe man. Maswerte mo nga mga numero 11, 12, 14, 20 kag 41. Lucky color navy blue. Sir Sergi, good afternoon. Thank you so much. Okay. Sa mga taga Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated, good afternoon. Thank you, Kian. Okay, Virgo, nakita Tita Wilma. Sa mga Virgo, mga nitaw gusto 23, tubtub Setyembre 23, batyagan mo ang kapiuton sa kwarta karon nga adlaw. Pigado, Virgo, mas makapayo, pangita ka sideline mo. Kag siguraduhon mo lamang nga inahalin sa matinlo nga paagi. Mga maswerte mo nga numero, Virgo,
27 kag 31. Lucky color red. Sa mga libre naman, Setyembre 24 tubtob Oktobre 23, hindi kagin magpadali-dali sa imo desisyon, Libra. Pamensaron mo gid sa Mayo ang tagsa mo katikang ilabig na gid kun natungod ina sa negosyo. Mga maswati mo man nga numero, 15, 19, 20. 23 kag 32. Lucky color na yun, green. Scorpio, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 20, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22, ikaw naman, Scorpio. Konsulta ka sa isa ka feng shui master antes ka magpatindog balay, o kung magsaylos ang balay, o kung magsaylos ang imo ginaobrahan, o kung magbukas man sang negosyo. Nagapati ka no? Okay, May suwerte mo man nga mga numero 5, 6, 18, 22, kag 42. Sky blue is your lucky color. Sa mga Sagittarius naman, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21, Sagittarius, love is lovely the second time around. Ina ang mag-aabot sa imo kabuhi nga hindi mo malikawan. Pero kilalahon mo gid siya sang maayo. Mga maswerte mo man nga mga numero 4, 14, 20, 26 kag 32. Your lucky color is green. Sa mga Capricorn naman, ang mga Capricorn na tao Disyembre 22, tubtob Enero 19. Capricorn, so no, same horoscope, tandaan mo lang ang ikapito nga pulong sang Diyos. Hindi ka, thou shall not covet adultery. Na muna ako nadumduman, di ba? Kag magbangon ka man sa imo pagkadus mo, kinahanglan, tadlo nga ang sala nga nahimo mo. Kag magtuon ka man sa pagpatawad. Mga maswerte mo nga mga numero 1, 13, 34 kag 40. Lucky color, yellow. Nabatian ang unang bahin sa mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope. Yes, kay Miss Bell. Hi, Miss Bell. Good afternoon. Thank you, kid. Nabaton ko ang imo message. Balik si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Life
Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Action! Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Padayon man si Tita Wilma, daligid lang kay Mars Mallow. Good PM, pwede ko ka pa shoutout sa mga friends ko sa Bago City. Kag Binalbagan City, nagapamatigid permisa, this is my life. Hi lang gali sa mga best friend ko kay Father Gamarcha. Hi, Father Fred. Good afternoon. Thank you so much. Kamusta na, long time no see, no? Father Medjudia, Father Gamala, and Father Gallego. Happy birthday lang gali kay Father Paskin. Father Felix, yes. Happy birthday. Thank you, Ged. Girly May, atong ang good afternoon. Kay Maria Luz Grijaldo magkunat. Oh, sampok ang kilay mo. Rodita Veloso, good afternoon man. Ay nga mga anak ka mo. Kay Teresita Cantonina, Tita We, good afternoon. Sa duha ko kaapo, sa birthday niya subong, Hyacinth Ponclara, sang San Enrique, Judea Shine, sang Manila, salamat gidin, God bless. Ay ho, Tita Wilma. Ang ito na Dr. Alfred Mangustin, Choco Stevia, no? Tandaan lang natin nga ang Dr. Alfred's Choco or Dr. Alfred's Mangustin Choco with Stevia. Ang stevia is natural sweetener, di ba? Kag may luwas man na Tito We, iniisa man ka produkto sa Dr. Alfred's nga may US FDA seal of approval
Aquarius na kita, Tita Wilma. Sa mga Aquarius, mga natao man, Enero 20, tubtub Pebrero 18, Kamo Aquarius, may mga lahi kamo nga pilikuton, gani halong kamo sa sulay, ilabi na sa mga tao nga gapalapit sa inyo kag nagapulo pabatsyag balasang ilabalatyagon, ha? Kinahanglan extra careful man. Maswati mo nga numero 39, 24, 39 kag 41. Dirty white is your lucky color. Sa mga Pisces, sa mga Pisces, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Kinahanglan magtipon ka. Samtang may puwersa ka pa. Katipon ka sa imo income bala, di kinot-kinot, no? Kinahanglan maging makinot ikaw kag maghalong man sa paggastos ang imo sini tago dira nga manggad. Likawan mo man ang imo ining mahapos lang ibala sa imo bilang magpagwa kwarta nan. Kinanglan likawan mo man anay pagkagastoso. Maswerte mo nga numero 2, 13, 31, 39 kag 42. Pink is your lucky color. Sa mga Aries naman, Marso 21, tubto Abril 19, abi mo bala Aries sa masami mangin hilo sa upod ninyo or sa inyo relasyon ang sobra-sobra nga pride. Tuod gin man na. So, kinahanglan, kabalo ka mag-handle sa imo sini nga pride. Kung kaisa, kung pwedeng pa na makapaubos ta ka makapaumod himunta. So, sa sini nga kahigayunan, dapat istoryahon mo na siya. Partner mo, love mo, kinahanglan masettle kung ano man ang problema nga nagapatunga sa inyo nga duha. Mga maswati mo nga numero, just 15, just 16, 35 kag 42. Light gray is your lucky color. Okay, sa mga Taurus na naman, ang mga Taurus na tao Abril 20, tubtob Mayo 20. Sa mga Taurian, oy, nagbugtaw ka kainas ang aga nga papagsik, baw. Nami, nakapray ka pa, kinahanglan padayunon mo ang imong pagpangamuyo kag magpasalamat para sa wala untat nga grasya nga maabot sa imo. Mga maswerte mo nga numero 9, 15, 19, 22 kag 30. Beige is your lucky color. Sa mga Gemini, Mayo 21, tubtub Hunyo 21, ara na naman Gemini, liwat naman ikaw nga malipat sa ginbuyan mo nga pangako. Kinanglan si Saul mo man sa maayong balityagon mo para nga hindi ka man maghinulsol sa ulihi. Mga maswerte mo nga numero 5, 14, 26 kag 38. Aqua blue is your lucky color. Sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22, kinahanglan man nga batunon mo ang kamaturan, tapos ng basulay, kag umpisahin na lang ang pagbago sa kaugalingon mo. Okay? Mga maswerte mo nga mga numero 11, 26, 28, 39, kag 45. Lucky color, cream white. Batian tayo itong tag sa zodiac sign, para man sa itong tag sa horoscope, Action Radio Philippine Standard Time, impunto las 3. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. It's green coffee ay double action antioxidant.
dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity. Tita Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life. Yes, para naman sa ating coffee break, syempre po neto ni Xanthone plus coffee mix. Ang kapingay mo rin sa soya balunggay kag Xanthone. Ang kapingay may vitamins kag minerals plus po sa insoluble fiber nga nagabulig sa pagtinlo sa atong sinikolon o kung tinaiman pag isa katasas ang kafe nga kag shampoo.
them and said, "With man, this is impossible, but not with God." All things are possible with God. Okay, madawagin nga salamat sa itong sini mga palanggang mga tagpalamati. Tubtob na maliwat was. Standby na sa itong matahom nga drama. Mensahe sa paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio!